nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Aksyon Reports. Second portion, patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Aksyon Reports. Second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw, Biyernes, Pizza 31. Katapusan nga adlaw sa bulan sang Disyembre tuig 2021. Buwas alas 12:01 karon 2022 na. Advance Happy New Year sa aton mga tagpalamati. Anano ang mga balita kag isyo nga aton talakayon karon nga adlaw? May maayong balita para sa mga job order, contract of service kag mga regular nga mga empleyado. Subuman mga 5 trilyones national budgeto pirmado ni Presidente Rodrigo Duterte. Mga biktima sang bagyong Odette. Siling siyang presidente, hoy. Hindi pagamita para ibakal ilimnon kag panahor. Ang Pinoy wala nagakadulaan paglaom. 93% sorbes ang SWS nagasiling nga ang ila pananawan may uminto pa sa tuig 2022. Ini mga balita kag isyo, idulong sa aton sang D3 Bayo. Dako mabulig sang D3 Bayo sa pagkakasag kagaw nga nagtapik sa aton kalawasan. D3 Bayo tambal sa ubo sipon kagilanat tag 14 pesos lang produkto sang klinika di alternatibo. Kaginadulong man sa aton sang DTX 500. Buksan ta ang tuig 2022 nga wala sang balatian. Gamit kita DTX 500 adlaw nga tanan. Ipagamit ini iregalo sa mga himata kag subuman mga kakilala. Tupad balay mo. Pambita man sila sang kaepektibo sang DTX 500. DTX 500 mabakal na pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:38, mayong balita sa mga job order ginaprubahan sang sanggunian panglunsod ang gratuity pay para sa mga job order kag contract of service personnel sa sesyon kahapon. Ining gratuity pay nga ni, ang buot silingon sini, inablang appreciation sa gobyerno o kung pasalamat sa mga nagtrabaho husto sa gobyerno. Di kahapon, dinaprubahan na, hatagan, hindi ko magsala, 2,000, tub-tub, 5,000, no? Ang ipanagtaga. Base ini sa mandoman ni Presidente Rodrigo Duterte. Nagpasalamat si Mayor Leonardia kay Vice Mayor Elced Pamilyaran sa konseho sa pag-ratify sining on-time incentive sa dalom sang pulisa. Job order si Oses ang makabaton 2,000, tub-tub 5,000. Depende sa kalawigon sa ila serbisyo sa LGU. Mayo pagid nga balita, siling ni Councilor Cindy Ruas kahapon, chairman sang Committee on Finance and Appropriations, nga ginaprubahan man sang sangguniang panglunsod ang Special Recognition Incentive o kon SRT o kon dugang nga 10,000 para sa tanan nga regular nga empleyado. Damayo no? Nadugang-dugangan happy gawa ang Paskwa kag bulag tuig sa mga regular nga empleyado subuman job order sa siyudad sang Bacolod. Damayong balita. Merry Christmas sa inyo kag advance Happy New Year. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:40. Mabalik kami pagkatapos ini. Good morning, kaibigan. May gusto sana akong ipakilala sa'yo. Pampagising ko. Life Extension Coffee Mix with Vitamin D3 na may reishi mushroom at mangosteen fruit extract. Siguradong magugustuhan mo. Masarap na, healthy pa. Samahan mo ko. Kape tayo.
astig sa sarap. Life Extension Coffee Mix with Vitamin D3. Kapeng pangkalusugan para sa'yo, kaibigan. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Aksyon Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgone, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. For Christmas is tradition time. Traditions that call their precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kag wala naton ginakaripatan ang matuod nga simbolo sang Paskwa, ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radyo Bacolod, malipayon nga Paskwa sa inyo tanan mga kaaksyon. Sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang narinig na bigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done.
Desisyon 2022. Oh, definitely. You know what they say, Battle Royale. Definite super Battle Royale. Palayo mo man to. Sus, sa pakatuig. Kamo pa ni Magdinapo, subungadaan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Kaya ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gradually. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sa husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang magidalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Bantayan ang resulta sa pre-election survey diri sa number 1 AM radio station sa pinakaulihing nga survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Duterte, sila niya aprubahan ko. Posible nakakita pundo nga ipanagtag sa biktima sang bagyong si Odette. Siling sang presidente kapon niya ini para ni sa pamilya niyo ha, para sa kabataan. Hindi nyo gid pagamita ini nga kwarta para ibakal sa makahulubog nga ilimnon kay kung mabalaan ko gani kay may nag-report sa akon nga ginbakal nyo ini sang makahulubog nga ilimnon balikan ta kamo kag tukapan. Porte nga ya balikan di kamo ya tukapan di kamo kung makabati lang ko nga binakal nyo ini sang makahulubog nga ilimnon. Kag tapos niya igamiton nyo ni para ibulang ninyo, ay sos niya, bisan migota ka, balikan tagi ka, tamparuson ta ka, tukapan ta ka, kung babatian ko lang nga ining kwarta nga ginrelease para sa bulig gamiton nyo sa indi amo. Hala ka mo, basi nga may makareport bala sa ila, nya si Kwanto sa barangay amo ni, gininom niya ang 5,000. Ling isang presidente, pabutan nyo ko kay tampuyungon ta ka. Ala, kalain. Puerte, no? Believe ko ni kay Presidente Rodrigo Duterte mo. Amo ni mga tinagaya nga hindi mo na mabatian sa masunod kag nagligad nga mga presidente. Hidlawon kani sa mga tinaga ni Presidente Rodrigo Duterte. Mga pamuyayaw ya, mga iho, grande patula kamo. Puerte ya. So pagkatapos siya termino, hidlawon di kita kay Presidente Rodrigo Duterte. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:48. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Aksyon Radio. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamog gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka.
Account Kuning. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account Kuning. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account Kuning. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account Kuning. Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock. And Aksyon Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgone, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. For Christmas is tradition time. Traditions that call their precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kag wala naton ginakalipatan ang matuod nga simbolo sang Paskwa, ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radyo Bacolod, malipayon nga Paskwa sa inyo tanan mga kaaksyon. Sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring naligo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely, you know what they say, Battle Royale. Definite super Battle Royale. Palayo pa man to? Sus, sa pakatuig. Kamo pa ni Matinapo, subungadaan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radyo Bacolod. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa Ang Pinoy, bisan ano nga kalalatan gabangon. Ang SWS la survey ni Gasiling, 93% sang Pinoy nagalaom gid nga mangin maayo ang ila sini pagpangabuhi sa tuig 2022. Believe ko mo sa Pinoy. Agyan sang kung ano nga kalamidad, Yolanda kaman, Odette kaman, kalapugday ng mga panimalay, ginakulang na tubig kuryente, pero lang tawabla kung ano kabaskog sang Pinoy. Paglabay sang telebisyon, lutaw na siya sa ibabaw sang balay, pag-agi sa telebisyon, kuhaan sa kamera, gayuhom pa mo. Amo na yung Pinoy. Terrible ang fighting spirit sang Pinoy, hindi magwanta. Siguro talagsam lang makita ni sa bilog na kalibutan. Amo na, nga gapati kita, ano man nga kalalatan, ano man ang maagyan sang pungsod Pilipinas, ano man nga kalamidad ang mag-igo sa pungsod Pilipinas, gapati kuya. Buwas damlag ang Pinoy magatindog kag magabangon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 55. Advance Happy New Year
sa tanan-tanan nga malaputan sang signal sang Aksyon Radio. Mabalik kami pagkatapos ini. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis ginapangtiro, ginapang-liquidate. May mga inkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account Tuni. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Tuni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan na makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account Tuni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapinag-iya sang account. Account Tuni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account Tuni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account Tuni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Manging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account Tuni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account Tuni. Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Aksyon Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgone, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. For Christmas is tradition time. Traditions that call the precious memories down the year. Time Lasay 59. Standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato. Mga kaaksyon sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio.